Mga kalagad, welcome sa aton programa subong agab isang Biyernes, Setyembre 5, 2025. Sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arzobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, Station Manager Reverend Father Mark Ranflor, Technical Director Alagad Mingming Wego, kag Technical Partner Ana Marie Ladesma. O di pala, hambalagid. Kagini naman yung mga kaalagad, alagad Richard. Kagkaalagad Melody. Para sa Istoryahan Ta! Kag aton gid ang pagpangayo sang katahuran kag pagpaabot sa aton pagpanamyaw sa aton mga tagpalamati sa 16 ka mga kabanuhanan sa Capiz kag 47 ka mga kabaranggayanan sa syudad sang Rojas. Aton man ginaabi-abi aton mga pinalangga nga kaalagad sa 61 ka mga parokya kag mission station sa Arkidiocese sang Capiz kag subong man no sa mga nagatutok sa aton sa Facebook Live diri sa 88.1 Spirit FM Rojas kag sa kasak ka mga Facebook pages. Mahimo nyo man nga masundan ang aton mga programa pinaagi sa aton YouTube account nga Spirit FM Rojas. Sa komprehensibo nga balita kag di kalidad nga mga programa, palihog like, follow, share kag subscribe sa aton YouTube account, Facebook page kag live streaming. Mga kailagad, hi, kumusta na? Hello, good evening. Oo, ay, ari na siya. Wala siya kwanto di. Oo, siya gid ang una nga nag-comment, no? Pero siya tani ang ginapulo pangita naton diri, oo. Tani pala ng do hindi yan naton hindi naton kinahanglan niya comment. Oo. Kinahanglan naton niya tani balang iya presensya. Kag kinahanglan man tani nakon nga nakaon ang imo mic kung gawa ka. Wala kung nagawakal ka. Sorry lang. Sorry No, sige Buwaya pa yung mag-comment ka may heart. Oo, samtang imbayaan niya kita dari balaw. Kaya kalagad Kersey Berico. No, hindi Ana Marie. Oo, si kalagad Kersey gini niya diretso ini saya. Oo, mayong gabi. No, kalagad Kersey kung tani nalipay ka o kung masadya ka nga ikaw dira nagapulo palamig, no, nagahigop-higop sang 3-in-1 nga kape. Oo. Bot yung kape gitman. Oo, basi sabaw. No, sabaw sang tinigang. Alang mag-ubukal. Oo. Ano gitawag sina? Suam. Oo. Ay, kasuam pa si kalagad Kersey. Oo. Muna siya. Di ba lama, kita taman siya face, may pagka-baby face. Oo. Ang pati ayhan sila. Depende. Oo, sige Ma'am, bala man sa karon ako naman daging tinirada ninyo. Teka, ikaw lang una comment ka. Wala pa galing kami kag-greet gid mayad ho. Nag-comment na siya ya. Imbes ba laging drive ya? No? Oo. Sige No, sugot. Kaya sige lang atong intindihon kay nga ano kalagad Kersey. Oo. Kalagad Melody nagainulan. Oo, hindi mayong tiyempo subo. Oo. Kag syempre basi kung may ginabatsyag si kalagad Kersey. Actually ako mangani no. Gupay may man. Oo. Halata man sa iyang itsura nga dumay ginabatsyag. Abal mo baby face. Oo. Eh nga man ang baby why may ginabatsyag? Wala. Ikaw bala. Isa lang talagsahon. Oo, sige Natakan ako yung mag-argue nga daan niya. Sige na lang. Sige na lang sige.
Okay, kaya mamahal buhat. No, mayong gabi dira sa imo, ma'am. Naka-open siya Facebook. Naka-open siya Facebook niya. Subong man, no, mayong gabi man dira kay Ma'am Lorna Francisco Valencia. Kumusta mga kaalagad kag ka-best friend? Malamig-lamig ang inyong mga kagabihon. Subong, no, kaga parihas gani isang permi ginahambal ni kaalagad Kersey TGIF. Thank God. It's Friday. Correct, no? Pero sa mga kaalagad ka best friend nato na may duty buwas. Hindi ya TGIF. Oo. Pero at least, di ba la? Salamat. Nakaabot ka mo sa Friday nga ginatawag. Huwag ka mo nagstay sa Monday. Oo. Kag nakanugid man, no? Nakaabot gid man sila sa Biyernes. Oo. Mayong gabi man din, ano kay Father Mlex Hevero. Yes, mayong gabi, Father. Oo. Si Father Balaga sugid gid sakto. Gwapo ka gwapa. Correct. Mayong gabi sa inyo nga duha, gwapo ka gwapa. Of course, no, wa gid nga binutig si Father Mlex ever since the world began. Amo na nga mga kung si Father Mlex siya magambal, wala na kuya pagduwa-duwa nga magpati. Sige, pati na kuya. Pero feeling mo nagapati siya sa imo subong. Matsang mo kapati siya sa imo subong. Of course. I'm Richard. Ara naman siya. Di ba la? Hasta dere. Naman na, bindi ako magpatihan. Di ba la? Ako nagindi. Pati, basi bala sa mga way kakilala sa ato na balong-bugalo naman kami. Oo. Kasi Father Mlex, may ano na siya, mahilig siya mag-adventures. Gaya ko manupod ka mo per me kaysa... May maupod dyan. Kita nga doon sa Lex yung adventure. Ma-hiking kita. Ay, ako hindi na kaya pwede mag-hiking. Naman. Ay, syempre. May ginabat siya. May existing comorbidity. Oo. Sige. Kaya kaalagad, Sir Jomar Havana. Nagano naman saya. Kompleto si Kados. Waay gidyas ang may ginabilin. No? Good evening, kaalagad Richard nga gwapo. Ari naman kita. Nakaduwala. Oo. And Langga Melody nga super beautiful. Hay nga man ako niya gwapo lang. Waya super. Tapos may kaya kaalagad Melody. May cute pagidya. May langga. Oo. May langga. Ay, okay lang sa ako niya. Hindi mo ko tagulag. Dola tats by tats ako kasi may mga di ba la? Shout out lang kay kaalagad Ana Marie. Kay kaalagad Ana Marie, kaalagad Kersey, kaalagad May, kaalagad Riel, kaalagad Marcel nga super beautiful, kaalagad Nini Ronaldin nga super beautiful and cute lang gamantit, always be safe and God bless you all. We love you, Spirit FM. Ito na. Sige si Sir Jomar, wala gid siya nakapuyas sing type no. Actually, naka-template na yun as comment section. Gina copy-paste. Hindi, actually, pinduton niya lang na. Kumbaga naka-ready. Naka-template gani, di ba? So kung may kulang, i-delete na lang sa alay sumong no? Oo. Gina-kuha na lang dahil gina-edit gamay. Mayad si Sir ka. Oo. Nakapanyapon ka na, Sir Jomar. Oo. Na, Sir Jomar. Ginapamangkot ka na sang imo langga Melody ko nakapanyapon ka no. Gapangusi siya di Siguro ang sudan ni Sir Jomar may sabaw gid mo kay tigulula. Siyempre ka namin gid siguro sang ihigop nga ikaw ang iya ginalantaw. Abaw! Sobra G's. Subong manok kay Ma'am Chel Mangguardia. Mayong gabi. Ma'am Rochelle. Rochelle. Ako na pa kaysa si Chel lang na pero ito na parang Rochelle. Okay. Mayara ka naman subong na balaan no. Sige. Subong manok kay Mamahal Buhat 7 I love you. Wow. Sino si 7? Ipakilala abi sa nakaaragit. Excuse me po. Accept pa katiga ng subong Anong accept man? Accepted. Accept lang kay manok pa lang. Kay Ma'am Lorna Rizano, mayong gabi sa gwapohon. Kagwapahon nga mga kaalagad. Musta kay Father Mlex. God bless you all. Ayan. Father Mlex, kumusta ko no? From Ma'am Lorna Rizano.
Oo. Pa-request song Only Love by Trademark para kay kaalagad ni Ronalyn and Langga Melody. Kag maghalong kalang Langga Melody. Good night. Oh. Nagalo man ko sir Hindi lang halata no? Oo, kay do muna nagid ang pinakahalong niya. Although nga medyo Oo. Ito na si Mahal Buhat. Siguro na siya, hindi na siya magtawag subong. Oo, kay ma-comment na lang siya. Oo. Anyway, no, mga kalagay best friend naton dira nga nagatutok diri sa ato no sa live. No, ang aton istorya pamangkot amo ang kung ang batasan mo tag sa ka-holiday stress, ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahi ini? Sa liwat? Okay, sa liwat. Kung ang batasan mo sa tag sa ka-holiday stress, ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahi ini? Pasko? Pasko. Oo. Hambali Sir Jomar, no? Tapos na Langga Melody. Hindi ka lang magsulay sa ulan. Ala! Langga Melody. Hindi ko na sir nabasahan. Nakasulay na ko. Ay. Bye ka Langga Real. Yes, halong sa pag-drive. Pasko. Pag mag-abot ka, panyapon ka na dason ha. Wow. Oy, maselos yan. Si mo Langga Jomar. Oo. Hindi ko na labasahan kay Sir Jomar nga hindi magsulay. Nakasulay na ko sa ulan niya, sir. Oo, ulan kag init actually. Kahit hindi ko na niya pag-i-accept yan. Kaga, of course, no, sa mga kalagad kag best friend naton nga nagatutok diri sa aton sa Facebook Live. Kagaluyag magdaog sa mga exciting nga papremyo subong nga gabi, no, mahimo lamang sabto no aton istorya pamangkot of the night sa aton comment section, no. Iupod ang inyong mga lucky number kag of course palihog like and share sang aton nga Facebook Live subong nga gabi para madalang yung mga numbers sa aton roleta. Of course, no, numbers 1 to 50 only. Sabi 100 karon da bala. Sa liwat aton istorya pamangkot of the night, kung ang batasan mo tag sa ka-holiday stress, ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahi ini? Sa liwat, no, kung ang batasan mo tag sa ka-holiday stress, ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahi ini? Sigurado may mga answer na ng aton mga viewers kaga mga callers. Correct, no? Mayong gabi man dira no kay Sir Stefano Babela Alcones. Shout out po sa crush ko, mechanical engineering po. Rachelyn the Pretty. Wow, name drop na gid si Sir correct ba si Stefano maiso? Oo, Sir Stefano ini nang naga-eskwela pa ini siya basi ko nga 12 anyos pala. Ito graduate na siya. Graduate na ini. Pero mechanical engineering ko no. Sa Purisima Kapso. Oo. Ano ini siya ng Away siya. Name drop na gid. So graduate na ini siya. Kaka-graduate. Upod sila nag-graduate. Okay. Ma'am Rachelyn, crush ka ko na ni Stefano. Sir Stefano. Ano imo mahambal sini magtawag lang no sa aton hotline number kay aton ni na nga pagasabton, no? Na-miss ko na crush ko wala. Charot. Okay, na-miss ko na crush ko wala charot. Kasi po totoo. Heart. Kami di alaga effect yo. Heart. Ayan. Wala ka kuno karapatan magmano sir sir magka-crush kay wala ka man kuno sing car. Ay, oo. Sir Stefano, before ka mag-crush, no, siguro doon mo nga attorney ka. May iPhone 16 Pro Max ka. Kag may ara ka car. No? Kaysa sa aton, subong mga kalagay ka-best friend nga sosyedad, no? Hindi kita importante kung may kita iPhone 16 Pro Max. Maka-pleasure. Di ba lang? Oo, ma-pressure ka man niya. Imagine, why ka na yung bearing sa kalibutan kung why ka iPhone 16 Pro Max kaga sa lakyan. Lugi. Kag kung why ka upod nga attorney. Lugi iti taya. Correct. So wala kita right nga magnilibod sa guha. Oo, pero ako bala, why ko nagpati nga abogada ang iya upod. Kay
una best no. Sa kadamo sa mga abogado, kag-abogada kilala ko do ay gidya Gabato. I mean gabato sila pero hindi iya mo na nga do something scandalous o kun nga ano Diyos ko madulaan sila lisensya o kun ma-disbar sila. Do ano yung mga tuod gid nga mga abogado or abogada professional way gid sila ya. Correct. Diba? Ato ya daw ambot. May fried chicken kamo sa inyo balay. Okay, kami may atsare. So, di ba? Wala lang kita ya sing iPhone, wala kita ya car pero maayo ya atong pamatasan. Hindi man ta sure. Sa akon sure kaya hindi kita ya masyado, okay. di ba la? Oo. Kaga of course no. Good eve po kaalagad real kag kaalagad rayahan kag sa imo upod. No, from Pilar Fisher Folks. Ayan. Hello mga taga Pilar, no, especially ang mga Fisher Folks nila. Kumusta ka mo dira? Kaya maulanon ang panahon. No, mabaskog ang balod. Mabaskog ang balod. Ang daan. Oo. Kabay pa damo sila sing huli, dawi. Kuha, subong. O apisar nga malay ng tiyempo. Kag of course no, kung tani mangina safe lang ini mga kaalagad kag best friend naton nga nagapangisda. Sa lawod. Din ka man mangisda. Sa sapa. Okay. Damo palang isda. Dere may gapangisda sa sapa dere? Oo. Diin banda. Tudlo taka karon. Oo. Kay maupod ta. Sudan-sudaan na lang. Oo, di ba la? Kay, kung paramdam mo na to, no? Sa kadamo-damo, gidyas ang mga gakalatabo sa aton nga susyudad subong sa kalamig sang panahon, giinit, gidyagapon ang ulo sang tawo, no? Hindi ka madula-dulang init. Correct. Ako ganin, nag-init ulo ko ginay. No? Do dere paliyan, do dere pasok to lang. Oo. Hindi Hindi na to pagpagwao ng mga dapat itago. O sige. Private is private. Correct. Oo. So kamusta? Kaya subong naman kita nakabalik, di ba la? Oo, last week why kita kay nagkadto kita sa Iloilo. Sa Iloilo, no? Sa La Paz. Sa Iloilo, sa Mary Monique Homes. Kung sa dingin patigayon nato ng West Visayas Regional Regional Convention on Ecology Ministries. Tatlo kita dito kaadlaw. Do kalahidlaw. Oo, actually ako ay ako nahidlaw. Kaya may mga nakikita kita nga dapat. May mga nakikita kita nga hindi dapat, di ba la? Mga nagapatindog sang aton balahibo sa tungang gabi. Diragid gina-test ang imo. Ang faith. Kay Lord. Kagang imo nga kahadlok kun din gid asta. Correct, di ba la? Kaya dito damo kita kaupod nga mga nga basta. Of course, na mga kalagay kaka-best friends sa liwat sa mga luyag magdaog sa mga exciting nga papremyo subong nga gabi, mahimo lamang sabto na aton istorya pamangkot of the night. Kung ang batasan mo tagsa ka holiday stress ang manginhanda sa Pasko, ano nga potahi ini? No, sa liwat kung ang batasan mo tagsa ka holiday stress ang manginhanda sa Pasko, ano nga potahi ini? No? I-comment lamang inyong mga sabat sa aton comment section, no? Kalakip ang inyong mga lucky numbers. Of course, palihog like and share sa aton nga Facebook Live para madala inyong mga entry sa aton nga roleta. Subong man sa mga kaalagad kag ka-best friend naton nga yara sila tagsa-tagsa ka mga panimalay, mahimo lamang magtawag o kon mag-text sa aton hotline number 0907-621-6650. Okay, sa liwat, 0907-621-6650. Ayan, no. So, tawag na mamaya. Mamaya lang. Mag-8. Oo, usually 8 p.m. No, kita nagabaton sang tawag. Pero kung kaya man nga batunon na early, babatunin natin yan. Kasi syempre, amoy ni ang aton nga gusto, ang makaistorya nato, ang aton makaalagan at ka-best friend. Sila ma-entertain. Correct. Kamusta ho? Malay nyo. Malay ko. Malay natin sila magdaog subong, di ba la? Malaysia.
Kag isa pagid siguro nga nagapainit sang ulo sa mga tawo is ang grabe nga ininulan no, ang baha. Oo. Pisar nga kadako-dako ini mga flood control nga mga pondo no nga nagakadto sa mga banwa, probinsya, rehiyon no, ay hindi mapunggan ining baha. Paano ang ging control naton der? Gamitan tas ang payong. Payong na lang. Halin sa Siyempre, halin sa luxury cars. Oo, gusto ko mawala sa uli, magkaamo na. Magkapayong. Oo. Nang ginahugot mo sa sasakyan. Oo, nang isa mo wala katulog. Ay, gusto ko ni baklong ko ni. Oo. Di ba lang gusto mo bakal payong worth 42 million pero dala na ang salakyan. Ang salakyan. Ang bongga. Ang Rolls Royce nga salakyan. Tapos ay ang gusto mo ano lang gid ng payong. So baklo mo siya 41M. Kay waay nang salakyan. Wala lang salakyan. Mas mahal ang payong nga daan. Importante nga daan ni sa aton ng mga contractors hindi sila mabasa sang ulan. Bye. Gusto ko yung payong niya na panglipunan para pilaya katawong makaigo. O di ba lang, mahal, kadugon man lang sa kwarta mo kumuwasak at nga payong, di ba lang? Correct. Kung ginobra na lang na flood control. Mas maayo pa. Oo. Hindi ining mga flood control projects nga kuno abi, hindi gusto sang mga ara sa babaw. Pero sino ang nag-approve sinang mga budget nga ina? Di ba sa lang? dalong? Di ba lang sa babaw man mismo. Kag do kay hipokrito lang no nga ang giimbestiga sa mga matakaw. Matakaw. Hindi gusto sa matakaw. Hindi gusto. Siyempre, anong hambaga ni ang magnanakaw ay galit sa kapwa. Magnanakaw. Only because hindi sila gusto sa kompetensya. Hindi nila gusto masapawan. Di ba lang? Tapos kung madakpan. Mga senador ngayon ang mga imbestigader ang akig-akig ko na sila sa mga tinakawan, sila mga kontraktor kag mga taga-DPWH. Akig-akig ko no. Pero kung balikan naton ang PDAF scam nila. Yung mga pork barrel nila sang una no, mga na-link kay Janet. Dear Janet. How are you today? Ay, naging komentaryo na yan. Di ba la? Pero isa ina sa mga nagapainit sa aton ulo, no? Imagine. Diba? Sila yaga kasadya kita yan lubog sa baha. Ining mga enabler pa ining gahambal nga man akig-akig kagid way ka man gabayad tax, way ka man sigurado way wala. Ka man property nga ginabayaran tax. Excuse me. Biskan lollipop lang naman ginabakan, may nagabayad kita tax. Correct. No, mo nang hindi nila maintindihan. Ultimo ining tambay nga nagabakal sang sigarilyo may ginabayaran nga tax. Ganin di mo diba? Dako-dako pa ang tax nila, sin tax. Di ba la, hindi yung masala ang tao nga man akig subo. Correct. Although, hindi man naton masala ang totally hindi man naton masala ang nagaubra sina kasi nung nagbutang sa ila dira. Kita diba ng mga tao. Hindi ako ha. Hindi kami. Kamuya. Hindi kami. Di ba la? Sang nag-eleksyon. Sino ang nagpainto liwat? No, charis. Di ba la? Akig ka mo sa inyo. Gipang ano? Gani mga kaalagad ka best friend, no? Sa 2028, layo pa man. Pero at least may malawig kita panahon nga panumdum. Pulo pamatsyag, mag-discern. No? Sa research sabi ka mo. Diba? Mag-samta tiprano research. Correct. Actually, bisan mamati lang sila sa balita o kung maglantaw sila balita, hindi na nila kinanglan mag-research. O kung kuwaig ka mo salig sa mga mainstream media naton, ay pwede ka mo ka-research sa inyo kaugalingon. Basta, halin sa mga credible sources. Ayan, balik kita. Di ba? Liko gamay. Ayan, hambal ni Sir Stefano. For me, those kind of food trip, coffee jelly beverage it is because pampagising, sweet perfect couple para sa crush ko na gwapa-gwapa. Kiligin ka na arf-arf. Nangin ido na yan si Sir Stefano. Para lang gid nga mapakilig ang iya nga crush. Di ba lang? Gusto ko na lang maging ido para maging arf-arf. Amo niya ang literal nga I will do everything or anything for you. Willing maging ido.
Of course, shout out man dira, no? Kay Ma'am Juliet Amasio Agapin. No, mayong gabi dira. Hay nakatapos na kamo dira. Sa practice? Oo, basta nagasulot-saot-saot gapon sila dito bala. Oo, pulo pa huway Ano ila saot? Ano? Do balang ko do nakalanta kagit sa kanuna nila ka-practice. Duwa ay. Actually, alam ko progapiyong ko. Abi kuya gani ma-join kaliwat. Amo to lang gali mo pag-join ang pag-grand opening. Amo ganyan bal ko last hura sa 2025. Di ba la? Kasi syempre graduating na. Graduating! Claim ko lang yan. Mag-graduate tayo. Kapoy balik college. Correct. Pa-shout out naman di sa amon sa Tarlac. Shout out kay Rodel kag John Victoria. Pero taga Tinigban akon mga parente. Kag sa akon auntie na si Doc Rosamy de Luso Derecho Luces. Kag sa akon pakaisa nga si Lizel FLGLMG kag pamilya di Kinya kag Derecho. No? Pagpanamyaw haling kay Ma'am Eugene Derecho Victoria. Ay, okay. Tinigban, ano ini siya, panitan ini siya, no? Amo, kaya hindi mo ko taga-panitan. Oo, sige Hindi ka mag-argue sila. Ako mali ng panitan. Okay. Panitan ang tinigban. Ay, di bala? Ako yung pamangkutan, hindi mo ko taga-panitan. Malay ko may idea ka. Ako hindi ko taga-Rojas, pero balaan ko nga ang barangay Lawaan, ara sa Rojas. So it does not follow non sequitur. Naku, hindi ka taga dito, hindi mo balaan ang lugar. Ginapainit mo, loko. Mga kaalagan. Sa dari, nagtako, pangaturo. Charis lang. Piliyon na tumakalaga ka best friend ang mangin na kalmado. Abi ko yan diabetic, high blood gali yan. Speaking of high blood, nag-ara ko sa Rob kahapon, kagabi. No, nagkuha ko sinang go time nga card. Samtang ina-set up ko ang account, nag-lag ang application. So ambal niya sa akon liwato naman sa kadamo-damo sa inobra namon. So giliwat ko pero kuha nagid ko sa tuyado ay no pasensya. Baho asa nag-abot nga ginano niya gid sa akon niya ang bilog nga application. Diri sir sa deposit sir pinduto mo na dira ka ma-deposit. Alangan, sa withdraw ko ma-deposit. Ano man? Pero sige lang it's part of their marketing siguro kag trabaho. Sige So got. Ay na ta nagreklamo dito bisan. Pero ubos ng pasensya mo. Pero syempre dapat we have to be professional. So kalma tapos nakakuha ka bang card? Correct. Diba importante nakakuha? Kagwa ita na late sa next naton nga kadtuan. Of course, no oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas. 30 minutos na nakaligad matapos ang alas 7 sa gabi. Mga kaalagad ka best friend. Magabalik kita sa kahanginan matapos ang pila ka mga pahanumdom kag pahibalo. Standby! Sa mga malinaw ang kagabihon. Tonight, I celebrate. Sa mga may malamig nga relasyon. I was wrong. Nagkamali ako. Saktan kita. Kag sa mga luyag nga maghihom. Samtang nagapaniyapon. Istoryahan ta. Programa nga magahatag sang gamo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Istoryahan ta. Magluwas sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Mayara pa sang papremyo nga nagahulat sa imo. Istoryahan ta. Langga, dali na. Istoryahan ta. Istoryahan ta. Got a vision, a dream so grand, a perfect place in this beautiful land. Thinking homes, thinking futures, bright and new. We're here to build it just for you. JP Orleans, that's a name you'll know. JP Orleans, JP Orleans, watch your happy future grow. Build on trust in all we do. Dream it and we build it for you. Your perfect home is waiting with JP Orleans.
Alagad, nakahibalo ka balang nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Paanundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsang kapareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. Sa tiun sang pagbalatian kag pagkinahanglan, isa lang ang imo sa landigan. Jump Pharmaceutical Distributor and Drugstore. Yara na hamtang sa National Highway Crossing, St. Capi's Doctors Hospital, Barangay Lawahan, Rojas City. Malapit, masaligan, kag malauman. Permi bag-o ang stops. Sigurado gid nga makaayo ka pa para sa imo nga maintenance, bulong, bitamina, kag madamuan nga pharmaceutical supplies. Jump ang una sa serbisyo, una sa pag-amuma sa imo. Masaligan, kompleto, kag maayo magserbisyo. Bisita na sa Jump Pharmaceutical Distributor and Drugstore. Sa diin, ang pagbulig para sa ikayong lawas, amo ang amon prioridad. Jump Pharmaceutical, permi bago ang stocks, makaayo ka pa. Saving lives, preserving health. Oh my! Ay naku! Madalas nating marinig na sinasabi ng maraming tao yan. Bakit? Depressed ka? Nalulubay ka? Nanghihinayang ka? O wala ka ng pag-asa? Smile and the world will smile with you. Ang ating subconscious, napakayaman yan. Binigay ng Diyos yan. Ang lahat ng resources nandyan na. Kaya sabihin natin, sa tulong ng Diyos, kaya ko to. Kaya, kaya mong gapiin ang lahat ng problema sa buhay mo. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Masgin pabaskog, masgin pasangkad, kag masgin pasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa mga malinong ang gagab-ihon. Tonight, I celebrate. Sa mga may malamig nga relasyon. I was wrong. Nagkamali ako. Saktan kita. Kag sa mga luyag nga magihong samtang nagapaniapon. Istoryahan ta. Programa nga magahatag sang gamo sa imo kagab-ihon apang kalipay sa imo natagipusuon. Istoryahan ta. Magluwas sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Mayara pa sang papremyo nga nagahulat sa imo. Istoryahan ta. Langga, dali na. Istoryahan ta. Istoryahan ta.
Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:37 sa gabi. Mga kaalagad ka best friend, nagabalik kita sa kahanginan para ipadayon atong pag-istoryahanan sa subong gabi. So of course, no, sa gihapon, yung kaupod alagad Richard. Kaalagad Melody. Agad-agad, first caller. Hello. Wow. Hi! Hello, mamahal. Hi! Maayong gabi. Oo, kumusta? Kumusta si mamahal sa isa ka maulanon nga gabi? Hello, mamahal. Medyo okay na. Medyo okay nga man, medyo lang. Ako sa matig ka daw. Hala, ano ma'am? Ako sa matigan. Wala. Wala. Ano ma'am? Ano ko no? Send niya ko na sa akon. Send mo sa iya ang... Pwede, dari na lang ma'am para makabalo, Ay, basta hindi pwede i-share. Pwede na, si mamahal pa. Para man ma'am, si Kalagad Richard, makahibalo. Ga-echo kay ma'am mahal sang radio. Oo, dapat pulo palayo-layo siya sa radyo. Oo. Okay, ma'am. Okay. Okay, sige. So, anong rason, mamahal? Oo nga man, medyo okay lang. Wala na kami. Ay, waay na ka mo. Anong rason? Tatlos mo karon. Ano? I-chat yun ako lo karon. Okay. Pero waay na sila. Saan lang ka mo nag-break? Pending bulan. Aba, fresh pa. Oo, mag-ulang. Waay pa naga 1 week. Sulo sakit gidman. Oo. Pero sa inyo, pila gani ka mo kabulan, mamahal? 2 kabulan. 5. Duwa sila kabulan ni daddy. Ay, subong ex-daddy na. Wala na may katawag kay mamahal, mami. Ikaw na lang. Kag wala na siya tawagon nga daddy. Ikaw man. Oo. Okay lang na mamahal, no? Nga ay kay ari man si Kalagad Melody, pwede mo gid siya tawagon daddy. Pwede ka man niya tawagon mami, kay do daddy man niya tsura kag ialawas. Biskano na anak kami, pero kami Japon ay. Friends mangyapon sila, oo. Kay kung kaisa dabi, may mga tawo nga dapat friends lang gid man. Kaso na over lang. Siguro nadala bala sa bugso ng damdamin o kung ano man dera. Pero sige lang, may ang Ginoo mayara gid na iya nga laan nga tama nga tawo para sa aton, di bala? Para sa akon, Doris. Siguro mamahal, hindi gaya guro si daddy ang para sa imo, may ara gurong mas better pa. Oo, correct. Kumbaga daw hatag lang sa ni Lord sa imo nga i-test. Oo, kag para i-prepare ka para sa kung sino gid ang para sa imo. So hindi gid ka mo para sa isa kag isa. Nasa sila ka daw ko. Ay, ako gasa. Ang galing na. So subong is ka pa ng masakit pa yung ginabatsyag. Naka-move on ka na, ma'am? Or magay 1 week, move on na yun. Malay ko ya. Ano, ma'am? Wala ka pa ka-move on? Kaya ano pa lang, 1 week? Oo, di ba budlay man nabi mag-move on nga sa tao nga ginpalangga mo, di ba la? Kapin pa 2 months, di ba dugay na ina? 2 months ka mo gataw ganay, naga-upo diri sing call, ano gani ka mo gataw ng tawag teleconferencing. Oo, di ba la daw wala ka kabalo sa isa lang kapitik, wala na ka mo. Nayan ko lang, kasi ako kaagad, hindi bibigyan mo.
i-check ko yung copy mo. Oo, i-chat niya sa imo. Sige, i-forward yung mga kay Kalagad rin. Oo, sige. Mamahal, may ara kita istorya pamangkot. Subong, ready ka na? Okay, sige. Mamahal, kung ang batasan mo tagsa ka holiday stress ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahi ini? Sa liwat, kung ang batasan mo tagsa ka holiday stress ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahi ini? Ako isa bakit? Hindi ka nag-get ang sumangkot sa alagad. Hindi ko get ang sumangkot. Okay. Mamahal ko ang imo kuno batasan kada holiday o kun kada Pasko, no? Manginhanda. Mahimo nga handa. Like for example, kung ang batasan mo kung Pasko is masyado ka mga sinungguron. Kung manginhanda, ina siya, ano ina nga putahe kag ngaman? Ang batasan ko. Ang batasan ko. Patang isdiyamak. Hindi ko yan. Susada kan. Nasungguron. So tamis kaya sa ano? Oo, so ano yung nga putahe? Ano nga matamis ng mga handa, ma'am? Salad. Wow! Salad. Ano nga klase ng salad? Buko, potato salad. Or macaroni. Macaroni, ano man? Macaroni salad. Macaroni. Oo, macaroni. So salad, gid siya tamis-tamis nga man. Tamis ko yung magpalangga. Tamis saya magpalangga. Sarap! Di ba la? So, okay lang na mamahal nga nag-break ka mo at least, di ba la? Makahambal kang yung hindi mo na matitikman ang tamis ng aking pagmamahal. Alfa. Oo. Di ba la, mamahal? Abi mo lang. Di ba la? Sige. Mamahal na ito lucky number? 22. Ayan. Doon nyo maninga mansari? Hindi ko na niya. Ano ka mami yung mansari? 20. Ay, 20. Di ba nadumduman pa ni Mami Se? Why pagin man siya ka-move on. May mga luyag tamyawon si Mamahal kag ano nga mga ano ang request naton dira? Guess ko lang si ang load. Oo. I-remind na lang subong si Mama si Kalagad May. Oo. SB Vincent Bonina Bonina Sanlos Aficio Sanlos Pagsa Konjaga sa spotlight naman yung gabi lang. So, because yung Kalagad. Yes, pwede, ma'am. Kalimutan ka. Kung? Kalimutan ka. Kung kalimutan ka. Kalimutan. Mo na? Kalimutan na. Sala. Kung tayo talaga. Kung tayo talaga. Sige. Madamo nga salamat, Mamahal. Kag ano nga radyo sa Rojas City ang ginapamatian mo, subong? Have a happy spirit! Di ba la? Pero do ka sad lang, di ba la? Nawaay na si Mami kag si Daddy.
Pero sige lang, life must go on, no? Mga kaalagad, mamahal, kaya may aragid na nga para sa imo. Siyempre, no? Ibagid ya ang di ba la? May wala kita ga-expect na abi naton sila na madayunay. Pero sige lang kaya at least, di ba la? At least macaroni salad siya. Matamis. Oo, matamis. Hindi mo na matitikman. Hindi ako pwede kay mamahal. Kay diabetic ako. So tamis-tamis gaya si mamahal. So mamahal, hindi mo na ko langga. So, kumbaga daw, may right time gida yung makita mo ang para sa imo. Correct. Ang makaanobra sa imo, katamis. Makasarang sang imo katamis, mamahal. Muna ang ginahambal naton nga, may tawag gid nga masawaan ka. Sigurado si Daddy Ben, hindi siya guro mahilig sa matamis. Pero gintistingan niya, kay tungod palangga, kagin man guro niya. So, willing siya nga i-try gid, no, before mag-jump into conclusions. Grabe man. Sige. Pero at least, no, we're happy nga nakita ninyo parehas ang inyong path, no? May it be separately, pero at least tani mag-grow ka mo bisan separado kung separately ang growth, no? Kaga mangin happy ka mo sa tagsa-tagsa ka life nga gintahak ninyo. Magabalik ang advice with DJ Charis. Hello? Ngayong gabi. Ngayong gabi, sir. Sinaton yalan, sir? I'm Neto Lozada sa Barangay Kigon, Kalinog, Iloilo. Ang number one listeners. Si Sir Nito Lozada. Kamusta, sir, ang adlaw? Mari kalagad melody. Okay, gid kay matulutog na ako kag ara naman kamo nga nagaprograma sa subong nagalagad sa aton dire sa kanginan. Wow. Di ba la? Kita gid ang nagapainit sa gabihon nga malamig. Correct, di ba la? Nakapanihapon. Ano, sir? Amo gid na nga ara kamo nagapinik-inik pagi sa pagpangalagad sa paglingaw-lingaw do sa amo ni mga sinersi. Nakapanihapon na kamo, sir, nito. Tapos sa mga kalagad. Anong sudan tada, sir? Simple lang. Adobo nga Bisaya. Adobo nga simple. Ari lang kita ya sa simple. Di ba? Nag-mantener lang sila ya sa Bisaya nga manok. Simple native nga manok. Grabe ang term ni Sir Nito, nga simple, no? Pero at least that's that's the luxury. Amo na ang humble lang sila. Amo na ang luxury, amo na ang manggad sang naga-star sa kabukiran o kung sa malayo sa syudad, no? Kaya syempre kung ara kaya sa bukid kaalagad melody, no? Pag tulok mo sa kilid may ugbos sang sili. Sang ugbos sang balinghoy. Pag tulok mo sa kilid may kamuti. Pagtulok mo sa kilid, may tangkong, may mais, may kapayas, may kung ano dira, no? Gani mo nang ginahambal na to, pero may buhi kaya sa bukid. Basta may bugas ka lang, di ba la? Makakita ka gidya paagi para sa imo nga mga sudaan. Yes, bis ka nang ugbos lang sila sa kamuti, masudaan mo na. Correct. Diri sa syudad, di ba la? Ultimo tangkong baklon. Di pala? Pero mas gidya day, sir, nito nang mahambal mo yung humble. Di ba, biskan mo namin yung sudan hambal yung simple lang. Simple lang. Sa ila, syempre simple ina nga sudan sa ila. Pero diri sa aton, di ba, special na ina. Expensive. Siyempre ginabakal ta dito libre. Correct. Okay, damo sila iaalaga nga manok. Hay, ululupod, mang kamuda, sir, nito, nagpaniapon sa imo pamilya. Ngay, damo-damo kami di makalaga di, simple lang kay damo. Ginatawag natin ang simple lang kay damo. Diri mga lutanon sa bukid, may ala man nga mga laswa, may mga tagabang, tambo, patula, kalubay, kalabasa. Hindi ka din gali magukman. Balapong kang mga talong damo na diri, kaya ilabi sa kanan. Ang pangkahumot nga labog. Abang paslom sa bisaya na manok, labog ang tanglad, ang daon siyang katumbal. Sige, damo na diri. Di ba la? Hindi na sila kinanglan magbakal pa. Correct. Simple life, di ba la? Kaga sa mga muli nga panahon nga maulanon, as in lamig-lamig, gina siguro dito kanday, sir, nito. Hindi na kinanglan electric fan. Correct. Tulog. Ang ano na lang gigkahangin. Hangin dire, pero
matugnaw angin pero ay daw wala gid siyang nagakop-kop. Wala ang problema. Ako ka problema. Oo. Wala problema. Sa sudan may problema. Sa makupkop. Oo. Why gid may makupkop kay ano. Maayo pa siguro si Kalagad Albert diri may nagakupkop na sa iya o kana sus. Kinakita ko sabi di. Oo, di ba la? Si Day Mahal singgit na si Day Mahal mo to. Oo. Kay nakapanyapo na si Sir Nito sa nga iyang Bisaya ang manok may pamangkot sa imo ang imong ano. Hindi si Kalagad Nini sa na iyang idol. Sus. Hay ako na lang anay kay waay si Kalagad Nini. Ano ko man siya siyempre suon ko ni siya mo. Si Suon ang mamangkot. Sige. Okay, Sir Nito. Kung ang batasan mo tag sa ka-holiday stress ang manginhanda sa Pasko, anong nga putahe ini? Ay, gusto ko kalo-kalo bihon. Ay, iti. Kung ano kalaba inang bihon, kamo may nakalaba ang pagpatagos ang pagpasinsa kag pagpalangga kag pag-intindi. Lagi na sa tanan paghangop kag pagtulid sa isig kapareho naton. Amo ko may nakita kita karon mabugat para sila kung may makita kita karon dahil sila ka sarang no. Ara kita naga-presentar no. Mahatag kita sa aton sa sarang kag dapat na malipay kita kung no basta bulan na siyang December or Berman nga tawag nga mga binulan no amo ginabulan siyang pag maayong pagtinamtanay maayong pag pinaligay maayong pag palangganay kag labi sa tanan ang pagdumot siya sa gisa no wala na kundi gindula kundi ang kabaylo dira sa aton sa isang lugar naton no ang nagahari dira sa subong paghidait kag ang palanggaanay na amoy na siya. Oo, di ba la? Kaya samtang nagahilapit ang Pasko no, kinahanglan gid man niya sang mahaba nga pasensya no. Kaangay sina gusto niya Sir Nito nga bihon ang iyang mangin putahe in case nga mangin putahe o kung handa sa Pasko no ang ihabatasan kada holiday stress no. Gani importante gid man ina kaya sa subong nagainit ang ulo sang tawo, di ba? Damo subong ang mga nagakalat nga videos no sa online nga naga-ilinaway, naga-sabtanay, di ba la? So kinahanglan masabaan ang pasensya no kaga mas ikabuhi naton ang batasan sang aton Ginoong Dios. Yes, amo nagambali Sir Nito ang paghidait. Amo gina nagakadapat kay tawag nga mo na sa social media na ang tanan-tanan bilog ng kalibutan makita di dapat na narespeto natin nga tumatasan kag siyempre dapat ipakita natin dira sa tiyak sa amo na nakita natin sa subong nga nagkatabo dira sa kalibutan dapat hindi natin ang tawag na ipakita natin kundi ang ipalaknag natin ang gahom sang Ginoo ang pagpalanggaanay kag ang paghidait amo na dapat na ginapakita hindi ang tawag nga bilang pag-ilinaway sinabtanay da kay wala ina sang kapuslanan kundi kilaglagan ina kahom na sang demonyo nang sa gilinaway mo. Correct no katahom gid no sa sabat ni Sir Nito. Sige, ano to lucky number sir? Lucky number is number 16. 16. This is di ba la? Amo na. Oo, may request si Sir Nito. Ma-request ako sang song Night Luminda. Lawahan. Ikaw pala ay sa Lawahan para ina kay Inday Mahal. Nagakabagay na kay Inday Mahal sa Lawahan. Ano gani sir? Night Luminda. Ano gani sir mo nga request song? Sa Lawahan by Sa Lawahan. Sa Lawahan. Ano sir, updated ka man sa natabo kay Mamahal Subong?
Na monitor ko man ang nagkatabo siya. Ato ano mambal mo sa'yo sa relasyon? Asa mambal ko sa relasyon nga so na-realize natin nga halin sa una balaan natin mo kung kita nagadala sa relasyon. Kung halin sa pagsugod lang daan may baruan na kung ano hasta sabihin gila nga itong takos pagpalangga kung hasta kaya tayo pakigbato may ara man nga nagapagawa nga mo daw pati ang kabuhi nga halad yasi mo kagati pagpalangga yan di basta-basta. Pero ili nato na matakos kung hindi nato na matakos kung nasa gibini na kung nag-aabot ang panahon nga may tendency nga may pagbago nga daw nalain na bang yung mga pagtratarasi mo lain yung mga pagpalangga isi mo di kung kita nagpalangga dapat din nato pag-uso-uson nato nga kahigugma sikan anta ang ato kagalingon. Sakto gid ya sir. Correct. Pero at least di bala ang importante lang sila okay sila parehas. So, wala sila inay buo. Oo, kay si mamahal man naghambal nga friends sila. Sige sir. May luyag tamyawan sir. May maray doon. Okay. Ato na sa. Hello, ma'am. Nini? Si Ma'am Nini. Kamusta, ma'am? Ari, okay man. Malipayon kaya inda mo gihapon sa ako no may love. Ari, si Ma'am Nini malipayon. Correct. Si Ma'am Mahal Subong, nagaluksa. Oo, kaga at least, di ba, ay kay may kanya-kanya nga daan niya kalagad melody. Di man nato makumpara ang relasyon sa isa ka relasyon. Kaya mo nang ginatawag nato na case-to-case basis. So, kabay pa may lalaki din na maabot kaya inday mahal nga para gina sa iya kaya ako gani naghulat man di ba la? Nagahulat sila, wala sila yaga sako. Correct, di ba la? Kaga samtang nagahulat si mamahal Ma'am Nini, no? Kinanglan siguro nga sabto na nimo. Ang istorya kay nagahulat man sa imo. Of the night, kaga ready ka na siguro kaya sigurado ako nakahigop ka man sang simple lang nga native nga manok. Oo. Sige. Ma'am Nini, kung ang batasan mo tag sa ka-holiday stress ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahi ini kagngaman? Sa liwat, kung ang batasan mo tag sa ka-holiday stress ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahi ini kagngaman? Ang ako niya putahe niya paborito, yung spaghetti. Ngaman, ma'am. Kaya once na magkaan ka sa spaghetti, matamis gid ina ka gusto ko gid ang damo so. Kada may hotdog malagid amo gina ang paborito ko nga lutoon sa tagsa ka Christmas or New Year, kada holiday. Oo. Iti namit din na yung ano mo kaya kung madumduman mo na ang pinalangga mo kung makaon mo ang hotdog spaghetti. Ay, okay. So, siguro mo na ang ginakaon nanday Ma'am Nini, spaghetti, samtang nag-date sila. Wow. So, madumduman gimaniyaya ang iya nga mga pinalangga kung siyempre ginakaon niya ang hotdog kagang sa spaghetti, di ba na? So, amo na yung ginakaon nila sang naga-date sila o kung na sang ara sila nga sang ara sila sa kilid sang suba, naga-picnic, di ba na? Picnic spaghetti. Oo, pero basta mo na. So, amo na ang batasan ni Ma'am Nini. Oo, kadtulo tamis ko, no? Nga may ulo aslo. Correct. Oo, sang una, gatingob kami nga magpamilya. Ginahumitan din kami sa magulang ko nga babae sa spaghetti. So, madumduman gid man gali niya iya mga palangga sa spaghetti kay syempre ululupod sila nga nagakaon sa spaghetti sang iya magulang hindi bala. So kanami lang no nga madumduman mo ang imo pinalangga sa spaghetti. Oo, di bala. Amo nga ako hindi ko ginalintan kay pagka New Year or Christmas, nagatilingog kami diri alaga melody and alaga design. Oo, kag ang spaghetti lutuon mo sa December
24 sang gabi no, maastahan na siya sa January 15. Ang spaghetti masara lang sa ref. Tiga-tiga na bala. Pero actually bala ako, personally namian ko sa spaghetti nga kung lamig. madugayan. Kag lamig gid ya, ang lamig nga spaghetti, di bala? Pero si Ma'am Nini, dabi gusto niya damo-damo sauce. Oo, kaya namin man ako maglamig kayo. Ako na binapalamig ko man na ako no. Kaunon kay once mo malabaan nga or mainit daw masumuod. Tama, correct ko. O, sige. Ma'am Nini, ano itong lucky number? 17. Bao, sunod lang sila ni Sir Nito. O, ano itong nga luyag, sinato mga luyag tamyawon, kaga i-request, no? So, bunga gabi. Ginatamya ko dili sa Gimar sang ako nga may love lito. Anong kagid ako ni ka magsulay sa ulan kay ari lang ko pa lang kasi mo kada magkaon sa saktuan. Kada ma-requestan ko siya sang habang ako'y nabubuhay. Habang ako'y nabubuhay. Habang ako'y nabubuhay. Mamahalin niya ang iyang lalaw. Ari kita. Mayong ano yung gani? Mayong gabi dira no kaya Sir Nestor. Mayong gabi naman sa inyo dira sa subong kagabihon. Yes, oo. Haya, sigurado ako nga ang gusto mo gid nga magpamangkot sa imo, Sir Nestor, ang imo nga ihatag ko gid sa imo ang ini nga kahigayunan. Sige, kalagad melody. Okay, Sir Nestor, ang aton storya pamangkot sa mga gabi. Amo ang Maninoy mo sige. Si Maninoy mo hindi pag-asira si Maninoy. Si Maninoy. Sige, Maninoy. Luwat. Oo, narong send. Okay, Maninoy Nestor. Ang atong storya pa mga kusubong nga gabi is kung ang batasan mo tag sa ka-holiday stress ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahi ini? Para sa akon kalamay hati. Ihanda ko para sa Pasko. So, kay balo ka mo kung nga ang kalamay hati ang akong ihanda siyan magaliti kung ano kapilit ang pilit nga ina nga ginuto kung kalamay hati amo maina ka pilit-pilit ang akong nga pagpalangga sa aton nga isig kapariho sa aton nga pamilya, especially sa akong nga asawa kag dapat itatanan nga mga tagtugas ang mahal nga Ginoo. Nagahinirupay kita kag wala kita naga sinunggudanay, wala kita naga nila isang buot kundi ang ipairol na ton sa aton nga kwan abuot kundi pagpalangga lang gid kag amo na naga ano kita mayo lang magtinamdanay sa aton nga tagsa na amo na. Yes, so di bala kanami lang ang nagapangibabaw nga batasan sang ato mga kalagad ka best friend sa tagsa sa ila no kada holiday stress is ang mapinalanggaon nga side kag ang sweet nga side di bala kag nagagwa gid dira ang batasan sang Pinoy nga kung bisan ano ang mga pagtilaw no o kung circumstansyang aton maagiya nagapabilin gyapon kita nga mapinalanggaon mainintindihon kag mabakod di bala kag malabang pasensya. Correct. Amo na ganing ginahambal sa aton nga mga mabalik kita no sa aton nga mga leaders no nga mga Pinoy kuno mga resilient o kun mga mabakod di bala kung tani hindi naton masyado pag i-romanticize ining resiliency nga nagasalig na lang kita nga okay lang hindi naton pagtabangan ining aton nga mga nasasakupan no kaya mga mabakod man ina sila o kung nakaya man nila ina magbangon di bala babay ka alagad oo di bala so kinahanglan magyapon bulig sa ato makaalagad ka best friend kaparehos nga kinahanglan magyapon naton sang pagpalangga halin sa aton isig katawo no ilabi na gid sa tion kung sa diin nagahilapit
ang Paskwa kay amoy niyang tion, di ba lang kinahanglan naton ipakita ang aton nga pagpalangga kag amuma sa aton nga mga isig katawo. Sige. Sir Nestor, salamat gid no sa imo ginhatag nga sabat kag pilit-pilit gid inyo pagpalangga no sa iyang nga pamilya kag sa iyang kalamay hati. Correct, di ba la? Manami ano nga kalamay hati ina Sir Nestor ang gusto mo nga manginhanda inang ara sa paya, ano di ba may ara sa paya, may ara man sa ara na sa do Tupperware. Sapin-sapin? Maluto kita sang isa kadulasi kag isa gid kaldero. Ayawang kasi nausang kag sa kapiliton. Isa gid katalyasi galiya nga iluto. Hindi siya gusto sang paya-paya lang ya. Siguro mo na nga siguro ya ka kawa kay gina share ya guro sa correct. Ang paya aplaka na sa aton palad wala na pero ang dulasi mainit ina siya hindi naton madali-dali. Oo, correct. Sige. Ano aton nga lucky number, Sir Nestor? Ang lucky number ko siguro mga 28. Ayan, sige. May request nga song o kon kanta si Sir Nestor kag may mga luyag tamyawon. Tuman. Ginitian ako siyang tuko. Diri mo na ba tontong tuko? Ginitian ang ulo ko. Nakita ko mga kasagada. Ay, ano nga kanta ang gusto mo i-dedicate sa tuko nga nag-iti sa imo ulo subo? Ati ano na lang tuntong nga gugmay ginitian ang akong ulo ay watay gugma nga tuko. Tuntong nga gugma. Tuntong nga gugma? Ay, siguro may ma-ride on pa siguro hindi. Okay, si Maanon. Hello? Si Ma'am Lindin. Si Ma'am Lindin? Yes. Yes. Hello, Ma'am. Kamusta? Okay lang. Kudo ka manami. Kudo ka lamig kag-sweet sang tingog ni Ma'am. Correct, ni Ma'am no? Lindin, Gapa balo-balo gid nga ready na gid siya sa aton istorya pamangkot of the night. Kag ako na gid ini mahatag sa iya, no, sa aton nga pamangkot of the night. Sige, Ma'am Linlin. Yes? Kung ang batasan mo tag sa ka-holiday stress ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahi ini kag ngaman? Sa liwat, kung ang batasan mo tag sa ka-holiday stress ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahi ini kag ngaman? Para sa akong guro kaalaga Richard, ang akong handa para hindi na wala ko magasto kag hindi na ko magtapoy sang bakal. Ibos na lang, pilit bala na, ibos na lang kaglubi akong gamiton. Kay ang ibos ko, no, hindi mo na nga ihatag sa imong kahagugma. Kaya ang iya putos, hindi mo na masulatan para sa iya na I love you. Amo ni ang halad ko nga pagpalangga sa imo kag regalo ko bilang Paskwa para sa Christmas siguro nga 2025. Oo, pero bisan simple lang na nga ako niyong gaha para sa inyo, pero din pa nga banayan sa gila para makabatag ko ang pagkalangga ko nga ginahalad. Halin sa kasing-kasing ko, na ako gini para sa inyo. Di ba la? Dire gid mapakita nga ang pagpalangga ni Ma'am Linlin aside sa matipid, pilit-pilit. Yes. No, kay ibos man ang iyang nga lutuon para sa iyang hinigugma, no, sa maabot nga Pasko. May unod na makauno pa, masulatan na I love you. I love you, ho. So kinanglan nga ang tanan siguro nga ihatag mo siya may I love you para at least bisan ano yapik ni Tonda karon may nakasulat gid nga I love you. Sige. Ala to laki na. Sa maayo gid talaga Richard, ano ka bala timbang gid bala kun ano ang ginhatag mo siya. May hatag man siya sa imo kay alain mo na ang one side lang. Oo. Kaya
Salamat gid sa inyo nga duha. Ang ako nga lucky number is 25. 25. Oo. Okay, sige. May mga luyag tamyawon i-request? May request lang ko para sa akong nga bana kag baby di ang Only Love. Only Love. Oo. Sige. May mga luyag tamyawon si Ma'am Linlin. Kay Inday mahal gali dapat ka sa tanan-tanan nagapamati kay nung kag iba do na kita tayo inspiration na lang ang maitelo. Oo, sige. Wow, hari na ko makalaga day inagas ko atong ato kina pero wala ko malabot. Oo, sige. Ipatawaro na lang naton siguro Sir Nestor kag dira naton mahambal nga ang pagpalangga manggihapon ang mas ang mas pangibabaw no sa sininga chimpo no apisan nga ginitihan ikaw sa ulo. Imbis ka kakig ang mangibabaw ang pagpalangga manggihapon sa isig ka tinuga no bilang season of creation man subong. Sige. Sir Nestor, ano nga radyo sa Rojas City ang ginapamatian niyo subong? Basta radyo. 88.1 Spirit FM. Sama-sama together always in forever. Have a happy spirit! Oh, di ba la? Sige. No, lagat-lagat tunta kalagat may Oo. Kay Ma'am Becky Lana, good evening. No, sa mga kaalagad ka-best friend. Subong man kay kaalagad Rila de la Rosa, no. Hello Philippines. Basta dinuguan nga salad nga may ginkgo biloba iakon sige. Ang batasan siguro ni kaalagad Ril kada holiday stress ang hindi maintindihan nga batasan. Garambol na. Correct. Oo, kaya garambol man no ang pagkaon. Imagine ang salad nga dinuguan. Ginkgo biloba Oo. Kaya Sir Jomar Hovena, no, ang sabat ko food trip, coffee sa Starbucks para kaupod kami nilangga ako. Ang iyaguro batasan niya is maisog, no? Isa ka kape nga kaya ka ipaglaban, ipakigbato. Gani Sir Jomar Hovena, kung tuod-tuod din na, padali kami di. Padali kami Starbucks. Correct. Ang frap lang amon, hindi lang maisog kayo ha. Ano? Frappe? Frap? Amo na wala akong order sa Starbucks kaya di ko kamalo kung anong palawan. Actually, bisan lang. Basta may sindihan ka niya. Sige, mahulat kami sinisa sa next Friday. Correct. Kung matuod gin man bala. Ang iyang pagpalangga. Wow. Ang bali Ma'am Lindin o Palik, ahay sadman. Pero di bali may ara gid na si Lord nga nakalaan para sa iyo mamahal. Yes, agree. Di bala? Idol na ni nanay si mamahal. Kay saksi man na si nanay sang relasyon ni mamahal kag ni Daddy Ben. Atong gataw-ganay pa sila sa radio. Bisan si Ma'am Lindin, di bala, kabalo siya kung ano mga ginaagyanan di mamahal. Pero anhon ta lang, di bala? Kaya syempre may ara man nga mga gusto nga kadtuan nga mga lugar siguro o ko na mga banas nga gusto agyan no ang kada isa sa ila kani aton na lang prespetohon o kun aton lang tagaan sa nga privacy no kag respeto ang desisyon nila bilang sila man niya ang magkarelasyon kag syempre basi ano man niya labot ninyo. So wala kita right na ano sa ila nga desisyon ka mag-judge. Correct no. Sa mga friends ni Mamahal o ni Sir Ben no. Comfort na lang. Correct. Kung mag-open up sa ato ng ato mga friends kag best friends nga nag-break sila o kung nag-away sila sa ilang mga kahigugma. No, hindi na kita magdugang pa, maggatong, di ba la? Kung nagsugid sa aton pamati, kung mga ayos ang advice, go! Pero hindi na kita maggatong sa kung ano pa nga mga istorya. Ani okay lang ina, no? Maabot ng syempo nga maka-move on ang tanan. Mayong gabi sa inyo mga kailagad, Richard kag Melody kag sa tanan nga nagapamati. No, pagpanami halin kay Ma'am Lindin o Palik. Kag kay Sir Lito Menor, kaalagad shout out ko lang Nini isang Kalinog Iloilo love. Thank you gid sa pag-shout out sa akon. Halong lang perme kay ari lang ko perme para sa iyo. Lito. Wow! Sana all.
Bongga gidya si Ma'am Nini sang Kalinog Iloilo, di bala? May love siya, may lito siya nga nagapulo palangga sa iya. Ikaw ang lito ng buhay ko. Sa'yo hindi malilito. Wow! Kay Sir Raymond Banico, good evening mga kaalagad, watching from NHA Timpas Panitan. Hello Sir Raymond. Mayong gabi ilang dira. Sige. May ara kita caller. Hello. Hello. Nalagad Richard na Gudi. Sir Tuto ano? Mayong gabi sa inyo. Oo. Malamig-lamig, maulanon dira sa kwartero. Kumusta dira ang panahon naton kaalagad, Tuto Anok? Nagaulan-ulan. Mga Manila kung sa mga tao, mga babayi nga ulan. Mga binabayi nga ulan. Oo, mga tama-tama lang para makabatsag kakilig. Tama. Oo, inang feeling bala nga pagpuli mo sa inyo balayo, inang pagkuan mo higda mo sa higdaan, pagkurumbot nimo inang gakilig-kilig kagid bala sa lamig. Oo, di bala? Na experience mo na, di bala pag ano kagid. Na-overshare hala. Oo. Sige. Sir Toto ano, kaya nakapanyapon ka na kaya malulamig-lamig? Oo, nakapanyapon ako na mayo man na ako panyapon. Oo, ano yung musudan? Ginaga ng karne. Oo. Hamanalgin, basta maulanon. Di ba la, nagamantiner siya yan sinima nila. Nga ni. Oo. Sa naon mo? Oo. Ano sir nga luto? Sinigang? Nilaga gani. Nga maaslo. Ginaga ng karne. Maulo aslo? Yung tama-tama lang. Oo. Di bala? Ano ang gimbotang mo sa karne, Sir Toto Anok? Sinigang bala or waay lang? O di bala? Mo na iya? Hindi. Kay nilaga gani. So meaning may patatas, may... I mean, ang nilaga, ang iban mo na lang normal lang. May repolyo, patatas. Oo. Ang iban, may libas, pangpaaslong. Amo na ginamin ko. Kalabasa. Oo, kalabasa. So, wala gid sa tabi sakto. Oy, sakto kuya kay ano gid saya nilaga. Kay kung iba siya, hindi na nilaga ang tawag. Lain hindi taman hindi taman mambal nga sigang. Siguro ang ginahambal mo ya pinabukalan. Oo. Sige, basta nilaga nga karne. Importante sir nakakaon ikaw. Oo, kag nakamantiner naman siya sang karne. Oo, di ba lang? Inainawayan tadi. Oo. Sige, Sir Tuto, may pamangkot si Kalagad Melody. Okay, Sir Tuto, kung ang batasan mo tag sa ka-holiday stress, ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahi ini? Ang ako ang manaming putahi kay mga kilili ko ang mga pamilya, adobo, siyarsyado, chicken curry, litson manok. Oh, kadamo. Kay para maging matipayo na akong pamilya sa Disyembre nga Pasko na daan. Kag manamig na pagkikigugma sa siga pareho, may maayo nga sa pagsinalayo. Kung sino lang ang maging sabyan, may maayo. Hindi lang sa malain na panimao nga malain nga pagsinalayo. Pinangalan yung maayo. Kaya pagpangamuyo sa Ginoo, alam mo yung malalig at ang tabuhi. Sinatangan ito na nagapamaki. Oo. So, buot silingon ang batasan ni Sir Tuto Anok is ang maalwan nga batasan. Kaya ang iya nga mga putahe, kadamo. Adobo. Share niya, correct. Adobo, sarsyado, di ba la? Minudo, chicken curry, di ba la? Damo. Oo, kasi mga inuripayon, malay wanyawan natin lang na. Oo. Kasi mga maayo at ang pagsinulayo. Magkili po ang pamilya, bukod sa kilala sa aton. Mga maayo lang kita sa Sigabarrio. Hindi kita magla isang buot. Pinanglan, mga maayo ang aton sa bumutuin. Tama, di ba la? So ang pagbinatasan ni Sir Tuto Anok is rooted gidya sa pagiging maalwan kag pagiging maayo bilang tao. Sige. Sir Tuto, ano 'tong lucky number?
29. 29. No, lapitay sila ni Sir Nestor. Oo. Ano yung mga request or tuto anok? May mga luyag tamyawon? Para lang ini kay Mahal. Lobat na ba? Lobat na ba? Do ano ha? Hindi ko mabalaan kung ginasuportahan mo si Mamahal o kung ginadasalan. Magmubon ka lang Mahal. Oo. Kay lobat na siya. Padama sa imo. Padama ka pag makita. Bisan lobat na siya, pero ang imo mga parkada, dari Mamahal, hindi pa lobat. Willing sila mag-charge sa imo nga energy. Ano wala, sir? Okay na. Oo, sige. Oo, may mga luyag katamyawon, Sir Toto Anok? Nag-reto ang kanang pamati sa buong sa Spirit FM, si Richel, si John Cloyd, si Milani sa Tinginan, kung dapat kaisada sa Barangay Banicaro City, si Jojo Cabrera, kasi yung pamilya. Subong man sa akong hinablo sa Sadao, kay Jan Kevin Robles, kag si Aisa Robles. Kasi saan nga pamati, kamala na ngalagad. Sige. Pag si Cassie, isang nakakwatero. Sir Toto, anong nga radyo sa Rojas City ang ginapamatian mo subong? Simple naman, ang ginapamatian sa kalabanan, labinagin sa Kwatero Papis, 88.1 Spirit FM, sama-sama together, always and forever. Have a happy spirit! O, di ba la? Lobat na ba, Mamahal? Lobat ka na ba? Oo. Mamahal, lobat na ba? Oo. Di ba labis kan may ginabatsyag si Mamahal subong ara iya mga friends. Correct. Willing magpapatawa sa iya. O di ba la? O, muna gid ang purpose no nga mayara kita nga mga kaupod no sa life para at least hindi naton pagbitbiton o kung pagdalon ini mga pagtilaw kag mga circumstansya nga pahanugutan no sa nga ato mahal nga makaako nga makaabot sa aton o kung maagyan naton gani sa mga kaalagad kag best friend naton dira nga may ginabatsyag, may ginapanumdum o kung may ginaagyan o kung mga lobat na no hindi ka mo magkabalaka kay hindi ka mo nagaisahan no kung waay mga friends ari kami no istoryahan ta diba dali na hindi sabat kay kadamo kalagad melody ang ginakuha na ang ila kaugalingon nga kabuhi kay tungod ni nakasarang no sining mga ginaagyan nila so hindi ka mo nagaisahan no kung kinahanglan nyo sa kaistorya ari si kalagad melody kaya na kamo istorya si kalagad Richard open ni siya willing sa mamati sa problema kung way na Kulo Brown sa eskwelahan ma-open ako pero sige seryoso no kung may mga problema o kung may mga luyag ka mo nga istoryahan nga hindi ninyo mahambal sa inyong mga kaupdanan o kung nahuya ka mo pwede gid ka mo katawag sa aton hotline number 0907-621-6650. Correct. O kung makigangot kita sa mga espesyalista o kung sa mga eksperto no hindi ka mo maghuya-huya correct batsyag ka mo. Actually, let's cut the stigma nga let's break the stigma nga kung may ginabatsyag ka nga problema is makahuluya nga mabalaan sang iba. Actually, ang pinakamaisog mo nga maobra is ang mangayo sang bully. Ma-open up ka. Correct, di ba la? Kinahanglan nimo sang kaupod para nga hindi nimo siya pagbitbiton ng isahanon. Kay di ba wala makaalagay ka best friend kung may ginabitbit kita nga isa lang kita, masyado ka bugat. Pero kung may katuwang kita, mamagaan na siya. Kasi ang ginapanumdum nila nga nahuya sila mag-open up is tungod wala sila palapitan. So, wala sila kabalo nga basiga hulat man ito nga dira sila ma-open up kaso nahuya ka lang o di ba la? Correct. Kung nahuya ka mo pwede gid sa aton hotline number no anonymous ka mo dira. Mapaguha ang inyo nga nabatsyagan. Of course, no, oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:26 sa gabi. Mga kaalagad ka best friend. No, magabalik kita sa kahanginan matapos ang pila ka mga ambahanon kag pahibalo. Standby!
Sa mga malinong ang kagabihon. Tonight, I celebrate. Sa mga may malamig nga relasyon. I was wrong. Nagkamali ako. Saktan kita. Kag sa mga luyag nga magyihon. Samtang nagapaniapon. Istoryahan ta. Programa nga magahatag sang gamo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Istoryahan ta. Magluwas sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Mayara pa sang papremyo nga nagahulat sa imo. Istoryahan ta. Langga, dali na. Istoryahan ta. Istoryahan ta. Sa aton tagsa kapag biyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nagaalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Ukol magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service. The second best station in customer service. Power, performance, Petron. Ako'y lagi lang ang
nilabanan Anong nangyari sa tayo hanggang sa huli tuluyang bang kakalimutan na ayoko pang mawala ng pag-asa mga mata mo'y masilayan ko at kahit ano pang gawin kung pagkukunwari ay tila ba nakalimutan na kalimutan ka. Sumabay rin ang pag-ibig mo dati-rati madalas mo akong tawagan madalas
nga nagahulat sa imo. Istoryahan ta. Langga, dali na. Istoryahan ta. Istoryahan ta. Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:48 sa gabi. Mga kalagad kag ka-best friend, sa gihapon nyo alagad Richard. Kag kalagad Melody. Alright, no? Oras na naman kaalagad Melody para kita naman no ang maghatag sa aton sabat sa istorya pamangkot of the night. So tumali, ikaw una. Oo, sige. Ako naman una. Oo, sige. Pamangkot ako. Shoot! Kung ang batasan mo tag sa ka-holiday stress ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahe ini? Okay. So kung ang batasan ko tag sa ka-holiday stress ang manginhanda ko sa Pasko, I think ang putahe nga ini is ang hamonado nga baboy. Wow! Nga man. Oo, okay. Syempre, ako nga daan niya is I consider myself special. Oo. Modesty aside, no? I consider myself special. So, para sa amo nabi nga hindi man kami well off o kung hindi kami I was not born with a silver spoon, no? So, ang hamonado nga baboy o kung hamonado nga pata, no, dira lang namon sa matilawan kung Pasko ako New Year. So, ang akon nga batasan kis amo lang man matilawan pero hindi mo malipatan. Wow. Ano gani hambal ko kagina? Kung hindi ka mo kabalo maghimo sa iyo baso. Oo. Siguraduhin nyo matulon nyo. Chariso. Oo. Di ba la? So, muna man ko ang akong batasan, talagsa mo lang matilawan, pero hindi mo malipatan. Oo, may agi. Di ba la? Oo. Oh, di ba la? So, hamonado nga. Baboy! Ano man, baboy ko. Oo, may pagka, nakita subong, may unod-unod na kita. Sobra G's. Sige. Hay, ikaw naman kaalagad, Melody. Bago kita mag-ruleta, no? Kung ang batasan mo, tag sa holiday stress, ang manginhanda sa Pasko, ano nga putahe ini kag ngaman? Ako is leche flan. Ay, ngaman. Soft. Oh, soft. Tender. Soft at tender, magalala. Oo. Sige, pasugtan lang ka. Kwento mo yan eh. And of course, ang akon nga batasan is may pagka-sweet. Pero kasi ako, syempre, kung hindi mo na ma-ref ang leche flan, di ba, may magpagka-ulas na Panos! Oo, yes. Oo. Ako na nga, kung ako ihanda is leche flan. Nga man. Kasi amo mo lang naman, maluto. Kay sweet ka. Kahit tungod sa kamahal sang itlog. O, di ba la? Hindi mo man mahimo nga leche flan kung lakutan mo sing puti na itlog, di ba? Ay, magiging scrambled egg. So, dapat, ako ilog sa imo special. Pero may sauce. We are all special, no? In our own ways. Gani, kinahanglan nga kung gapili kita sang putahe nga kanon naton. Special man. Do ka angay man ina makaalagad kag ka best friend kung nagapili kita sang tawo nga updo naton sa aton kabuhi, no? Mangin special kung tani siya. Pero, hambal gani natong kagina, no? Ang tuman katamis, gamay lang nga tawo ang makatilaw kag makasaho. So, dapat lang tama-tama. Oo, correct. Hindi man tama-tama. Be yourself. Kung sobra ka katamis, patamisa nga patamisa. May tawo, gid nga makasaho sang imo katamis. So, hindi ikaw yan mag-adjust. Correct. Hindi ka mag-adjust kay may tawo nga swak sa imo. Diba? Tamang hulog, kumbaga. So, hindi na kinanglan piliton. So, kung hindi siya kauyon sa imo, then let go maano naman sa iban. Correct. Hindi mo yung pagpilitan ng iba. Oo, samtang hindi pa kamo kasal. Pero kung kasal na kamo makalagay ka best friend, iba na na iya nga iba na iya nga istorya. Hindi na kami storyahan. Oo, hindi na may istoryahan pa, Charis. Oo, sige. Oras na para mabalaan kung sino ang nagdaog, no, sa aton istorya pamangkot of the night. No, oras na makalagay ka best friend para sa aton roleta. Sige.
First lucky number. First lucky number is number 21. Ay, dutikan lang si Mamahal. Waay, sige, isa pa. Second lucky number is number 13. Waay. Oo, sige, last one. Third lucky number is number 26. 26. Oh, waay naman. Pero sige lang, no? Damo pa kita tiyempo. Damo pa kita tion. No, nga makapasakop kamo sa aton istorya pamangkot of the night. Di magkabalaka, hindi magkasubo. No, mga utod ko. Mga utod ko. Oo. Sige. Bago kita magtakop no sa atong pagpangalagad, luyag ko lang tamyawon ang Paruhinog family dira sa Barangay Bolo, Rojas City. Subong man sa Tikar family sa Banwasang Mambusaw, na binagid kay SB, wow. Doc Raul Tikar. Right? Kaysa akong pakaisa dira Reverend Father Raul Tikar. And sa tanan nga mga Tikar dira sa Banwasang Mambusaw kag all over the world. Hello, mayong gabi mga live viewers and callers. Shout out lang sa akong family sa Barangay Sibagwan, Upalik family. And happy birthday sa akong Iloy nga si Lindin Upalik. Wow! Nag-celebrate sa subong siya nga ika-61 61st. 61? Malong tapos na to. Dito ka pa TH 61. Oh, sige. Sa iya ika-61st birthday. Yes. Nilala ko nila ilang to, no? Gimension ka gina ni Kalagad rin si Kalagad Kersi. Subong imo naman. Sorry. Okay, happy birthday, happy 61st birthday, Ma'am Lindin Opalik. Yes, kabay pag-aakapas ang Ginoo sang malawig nga kabuhi and a good health always. And of course, shout out sa akong mga girlies, kay Kaina, si April, Hambalya, mag-program ka nang i-shout out mo ka o wala ko na sa ganyan na chatan kay Hambalya, mag-shout out ka sa ako nang i-chat mo ko ha. Subong ari na, mayong gabi, Nini, April Dilandaw, kag sa iban ko pa nga mga girlies. Wow, mga anak. Yes, magpakabakod lang kita kay pila pa ya kabulan ang atong duty ay sa eskwela. Magpakabakod kamo kay pila na lang. No, kabulan, yes. Hindi pila pa. Pila na lang. Kabulan. Gamay na lang ang antos, makalagad ka best friend. Biyaheng graduation. Yes! Claim it. Correct. Nagbilid pa ya sa kasalanan kagawianan ni. Sorry. Sige. Mga kailagad, no? Isa na naman ka programa ang atong ginupdan din sa kahanginan sa bunga adlaw sa Biyernes, Setyembre 5, 2025. Sa tanan nga nagupod sa atong pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag kita sa liwat. Okay, sa pangalan na lang sa aton station broadcast team, nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arzobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, Station Manager Reverend Father Mark Ranflor, Technical Director Alagad Miming Wego, kag Technical Partner Albert Pastrana. Kagini naman yung mga kaalagad sa pagtukag pagserbisyo Alagad Richard Tikar, kag kaalagad Melody. Kagini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Sama-sama together, always and forever. Maayong gabi kag God bless Pilipinas. Sa mga malinong ang gagabihon. Tonight, I celebrate. Sa mga may malamig na relasyon. I was wrong. Nagkamali ako. Saktan kita. Kag sa mga luyag nga maghihong samtang nagapaniapon. Istoryahan ta. Programa nga magahatag sang gamo sa imo kagabihon apang kalipay sa imo natagipusuon. Istoryahan ta. Magluwas sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Mayara pa sang papremyo nga nagahulat sa imo. Istoryahan ta. Langga, dali na. Istoryahan ta. Istoryahan ta.
Sa mga pinalangga namon nga kaalagan.